May chance sa paghihapon nga makabawi bala sa ato kaperdihan gapon ano ka nabasted kita no okay lang na iya who knows basi subong nga adlaw or buwasya sabton ka na iya sa nga bag-o nga babayi nga magasulod sa imo tagipusoon. Agan mga kaakson, ako kamudra may aral sa mga jokes na gusto na rin ibahagi or i-share na rin sa itong programa kada aga Domingo. I-text no lang aton nga text hotline number ha. Bukas ina 0938-225-5017 or pwede makamudra rin maka-PM sa aton nga Facebook account. Pagitaon nyo lang ang Aksyon Radio Bacolod. Hag mismo ang akon nga personal account, pangitaon nyo man ang Red Salgado gamit ang inyong Facebook. Alright? Well, mga ka-aksyon, subong nga adlaw, it's November 1. Hindi ginaya masiling nato malipatan sa mga Pilipino bilang tradisyon ang pag-celebrar sang All Saints Day, di ba? It's November 1. Amo na ginahambal nila. Basta gani kuno November 1, kag November 2, dala na ang October 31 kagapon, di ba? Hindi gid madula ang pagkaon sang mga mapilit nga mga pagkaon, di ba? Parehas sang Balenciana, parehas sang mga bayi-bayi, laki-laki, suman. Di ba? Hindi kita makumpleto kung wala ang ining mga pagkaon, ano? Well, good luck dara sa pagkaon ha. Ang ibang dara sa mo nagamat-amat na lugay. Lugay para hindi magpilit ko no ano or mabatok dira. Ang malain na sina mga ka-aksyon na balang malingaw ka dira sa paghampang sa nga Mobile Legends MLML. Nalipatan na ang ginaluto nga Balenciana ti batok gid no. Well, para balikan ta mga ka-aksyon ang All Saints Day para sa aton nga kasaysayan subong nga adlaw or sa aton nga history. Arya kadapit sa 1 sang Nobyembre, madamo sang Roman Catholics kag iban nga mga Kristiyano sa bilog nga kalibutan ang naga-obserbar sang All Saints Day, which honors all saints of the church nga nakalabot sa langit. Sang una mga ka-aksyon, ang All Saints Day ang ginaselebrar kada Mayo 13. Hindi November 1 before ginaselebrate or ginaobserbar ang All Saints Day Mayo 13 or May 13. Hindi November 1. Pero ang ginhalinan sini ang hindi matrace suno sa insakto nga rason suno sa Encyclopedia Britannica. Si Pope Boniface IV ang formal nga nagsugod sini nga sa ulihi ginkilala bilang All Saints Day sadtong May 13, 609 AD. Sang ginadidikar niya ang panteon sa Roma bilang simbahan in honor of the Virgin Mary kag tanan nga mga martires. Kaya ba't isang una mga ka-aksyon, grabe gid ang away mo. Nagapinatsanay ang mga tao because of religion. Diba? Amo gina ang parte sang aton nga history. Well, to move on mga ka-aksyon, subong ang petsa sang All Saints Day, November 1. Diba? Halin May 13, ini ang ubra or ginhimo November 1. Gin-establish ini ni Pope Gregory III sa iya panahon sadtong 731 hasta 741 AD sang gindidikar niya ang chapel sa Roma Saint Peter's Basilica in honor sa tanan nga mga santos. So amuna ha, humalin sa May 13 mga ka-aksyon. Ini ang November 1. Ini gin-establish ni Pope Gregory III. Una ang title ha. Ang title una, All Saints Day, iniyahalin sa kay Pope Boniface IV. Kag syempre, ang November 1 naman niya, ini ginhimo ni Pope Gregory III. Pero ang ini nga selebrasyon mga ka-aksyon ng anay, limitado lamang sa Roma. Kag diri man nagsugod hasta nga sa ulihi 837 si Pope Gregory IV ang nagsugo
nga opisyal nga pag-obserbar sang All Saints Day ang kada November 1 kag gin-extend ang selebrasyon sa bilog nga simbahan. Tisang una dito lang niya sa Roma, di ba? Kag sa uli hambal ni Pope Gregory IV, tanan nga simbahan mag-obserbar sang All Saints Day kada November 1. So All Saints sa buot silingon tanan nga mga santos. Madamo sa mga santos nga nakanonize kag ginaselebrar ang ila mismo nga adlaw. Parehas bala sa Estados Unidos, sa Ireland, di ba? St. Patrick's Day. Ang iyas ni kapistahan March 17. Kag sa Pilipinas naman niya, si Pedro Calungsod, ang iya naman kapistahan kada Abril 2. Amo nang iya nga feast day. Kag syempre, si San Lorenzo Ruiz, kada September 28. Pero galing kiti si Pedro Calungsod mga kaaksyon, bata pa rin siya kag napataya dito sa Guam, di ba? Naging biktima man ini siya sa persecution, inabalang kati isaban ni siya ka missionary kag katikistaman ano. Ti amo naging hambal ta kagina nga because of religion ang mga tao sa una nagapinat siya na Pero galing kiti sumo because of respect, di ba? Depende sa pagpati mo kung ano ginapatihan mo ano. Dira nagatindog ang ginatawag naton nga respeto. So amo na si Pedro Calungsod, ini siya ang napatay sa edad nga 17. Samtang ining si San Lorenzo Ruiz, ini siya ang napatay sa edad nga 42. Siya naman ini niya ang ginpatay dito sa may Japan, ano? Kay ti sang una ari siya sa Pilipinas, doging link ting pangalan niya adong naging parte bala sa pagkapatay sa isa ka Kastila. So nag-upod to siya sa mga tao to nga padulong sa Japan, pero galing kiti hambal sa iya natukipan bala nga siya Kristiyano. Hindi ka namon pagapatson kung ikaw ang mag-saylo sa amon nga relihiyon. Galing kiti siya loyal sa pagka-Kristiyano. Rason ko nga siya ang ginbitay suli ano, hasta siya ang mapatay. Ining si San Lorenzo Ruiz. Ang mga santos nga wala makanonize ang wala sang particular nga holiday. Ang All Saints Day ang nag-recognize sa mga nakalabot sa langit, pero ang ilang sainthood ang kilala lamang sang aton nga Ginoo. So mo na mga kaaksyon, just to look back sang history about sang All Saints Day subong nga aton ginaselebrar pinaagi sa pagluto sang Balenciana. Di ba? And of course, pagpangamuyo man mga kaaksyon ano, bilang pasalamat kay kitaya ginaubayan nila kag naging inspirasyon kung diin man nga subong nakaglabot ang aton nga karera sa aton nga pagpangabuhi. Amo ng All Saints Day. Kag syempre sa bukas nga adlaw All Souls Day naman, di ba? Ang kilala bilang komemorasyon sang tanan nga nagtaliwan o adlaw sa mga napatay. Adlaw ini sa nga pagpangamuyo kag pagdumdum sang mga kalag nga nagkalamatay. Labi na gid ang aton nga pinalangga sa kabuhi. So amo na nagahalad man kita no. Kag galing kiti subong sarado ang aton nga mga sementeryo because of the COVID-19 pandemic. Hindi kita malikawan yang mag-create sang mass gathering ano. Kag according sa scientific study mga kaaksyon, ang mass gathering amo ini siya ang madasig nga pamaagi para sa paglapta sa COVID-19. Kag isa pa gida, isa man ini sa mga rason nga dasig ka bala mahawaan. So that is why the government diri sa Pilipinas, sa mando man sa aton nga national government, ginapaiway gid ang pagsulod sa sementeryo ano. Well, that's good, di ba? At least mga kaaksyon, hindi kita mahawaan sa COVID-19. Hibi-hibi ka dira yang why ko makita akong pangga. Tigilan mo kuya. Kay man mga kaaksyon, hindi lang man November 1 kag November 2 ano or October 31 nga makalagaw kita sa sementeryo. Pwede man na sa Feb 14, pwede man na sa November 5 no. Galing kitilain gid ako November 1 habal nila kay ti magluwas nga makita mo dira ang imo nga palangga nga nagtaliwan sa kabuhi.
makita mo man dira ang iban nga nagalagaw kag nagaduaw man nga nagasuksok sang mapikit kag lipot nga shorts. Na sadya gid ja, no? Again, for your eyes only, ha? Hindi kay sa mata sang cellphone mo, picturean mo kag i-video, kag hala, pasiar. Basta mo na, ano? Laba ka storya. Well, mga kaaksyon, again, today is November 1 of 2020. Amo na ang isa sa mga parte sa aton nga Adlaw Subong. And, ari pagid isa man sa mga parte sa aton nga Adlaw Subong, if we can also look back, November 1, tuig 1348. Kalawig-lawig ba? Yes. Wala pa ni Guru mabunag ang aton mga kalulululuhan, or great grandfather, ano? Pag-istoryahan ta ang Black Death nga naglabot sa London. So today, amo nang itawag naton nga COVID-19. And then 1918 aton man tamwaon ang Spanish flu nga naging parte man sa aton nga Adlaw Subong, but way back 1918. Well, ariya November 1, 1348. Ang Black Death ang pinakamalala nga pandemic sa kasaysayan sa kalibutan. Ang pinakadamo nga nabiktima sini sa mga tuig 1347 hasta 1351 sa Europa. But then again, mga kaaksyon, iniya sa Europa, 1347 hasta 1351. Pero may mga pungsod sa kalibutan nga wala nakabangon sa sulod sang 100 years. Meaning to say, isa ka century. Isa na ka century, pero way labot sina, may ara pagid sa mga pungsod nga wala pagid makabangon sa Black Death sa sulod sang 2 ka century. Amo na siya ginatawag naton nga Florence, ano? Florence, yes. Amo ning kumbaga pa naglampo 200 years na balik-balik to sa ila ang Black Death, ano? Galing kati mga kaaksyon sang una, mas badamo kuno ang populasyon sang mga sapat kumpara sa mga tao. Ang isa pa gid ang mga gawi sa mga tao sang una, sorry to say this pero damak gid wala sang pag-insakto bala or proper way nga hugasan dira mga kamot nila. Wala pa man siguro na imbentong alcohol sa una, no? Taga mga tao sa una, nagatulog lang sa mga duta, sa mga bato. Basta amo na, no? Ang iba dira katulugan, ginakamang-kamangan lang sa mga tanga kag ilaga, no? Sa bilog nga kalibutan, ginapatihan nga naglabot sa 50 to 125 million ka mga tawo ang nagkalamatay. Ang Black Death amo ang paglapta sang masakit nga ginkilala bilang plague or salot. Ini ang naghalin sa Yersinia pestis bacterium nga dala sang mga bitik nga ara sa itom nga ilaga. Ti ang mga ido may ara sang bitik, di ba? Ti ang ilaga gali mga kaaksyon, ining itom nga ilaga, so I guess amo ni pinakahigko guro nga ilaga, wala lang gid siguro mas specify gid sang history, but then ang mga ilaga nga itom mayara gali isang bitik mo, Diyos mio santisima. Pag ini nagkagat sa imo, problema na ni sang una. Galing kit isubong as day goes by, pala na ka mga tuig na nakaligad, na-imbento na ang mga bulong, no? Ang mga pangontra sini, like ang mga injection. Biskan pag gani makagat ka sa ido, ano? Isang una, galibog pa ni mga tao. Ano ba lang ang pagwagid sang rabies na. But anyway, ang impeksyon, ang ginapatihan sa mga tao sang una, nga naghalin sa China. About China na naman. Ang impeksyon ang ginapatihan sa mga tao sa una nga naghalin sa China o sa sulod nga parte sang Asya. Nadala ini tungod sa nga pagbaligyaanay sa mga tela kag sa ruta mismo sa mga nagabaligya, rason kung malabutan sa gabi, didto na lang sila magapalipas ang oras. Pero wala nila mahibalaan kung ano ang ilang dala magluwas sang ilang mga baligya.
Dito gali mga ka-aksyon sa mga tela nga ginabaligya to sang mga Chino from their country, tapos sa piyak naman to nga mga nasyon, no? Do karwaki bala nga type may ara sa kabayo, tapos may ara na sila sang bodega nga ginaguyod or do kalesa do mo na bala to karga dito mga tela, but sa mga tela na gali diya ara dira ang mga bitik sa mga ilaga nana. Ginguba sini ang plano sa mga sundalo sang Mongol ruler na si Johnny Beg nga ara na sa plano nga sakupon ang isa ka banwa sang Kafa sa Crimea para paluyahon ang depensa sang iya mga kontra. Ginpadala niya ang iya mga sundalo nga na-infect sa Ginoe, ang mga na-infect nga mga mandaragat ang nagpauli sa ilang lugar sa Genoa, Italy. Hagdiri nagsugod ang outbreak sa Europa. Do ka maayo mga strategiya, no? May ara ka mo dara isang digmaan. Di nakabalo ka sang virus or sang masakit sa mga tao sa mga viral. Ipadala mo to mga tao mo nga na-infect. Ang mga tao man to nga wala na-infect, tina-infect. Ang bubonic plague ang maghahatag sang swollen spots sa imo kilikili kag sa imo man mismo nga paa. Liog kag imo siko. Pagasundan ini sang pagsuka-suka sang dugo, paghilanat kag 80% sa mga tao nga may ara sa sining nga masakit ang nagakalamatay nana. Ginapatihan pagid sang una nga ini nagalin sa mga Hudyo kag sila ang naglapta. Rason kun nga ang madamo sa ila ang ginpanghiluan kag ginsunog hasta mapatay sa syudad sang Strasbourg. Amo man ring isa sa mga masubo sang una mga kaksyon kasalan ang mga Hudyo. Ti sila to ginpanghiluan kay base bala malatnan to mga iban nga mga tawo. Kag sang time man ni Adolf Hitler, milyon-milyon man ka mga Hudyo ang pinatay. Dumasubo man nga parte sa ilang kabuhi, ano? Ini ang pandemic ang naglabot sa bilog nga century. Ang populasyon sa Europa ang wala makarecover sa pre-Black Death sa sulod sang 200 years. Kag sa mga lugar nga natamaan sang Black Death, pareha sang Florence, ang malawig nga nag-antos kag naglabot pa ini sa 19th century para makarecover. So again mga kaaksyon, as we talk about 19th century, amo na siyang 1800 sa pakadto 1899. As we talk about 20th century, ina ya 1900 sa pakadto 1999. As we talk about 21st century, it is 2000 up to now. So amo na mga kaaksyon ang natabo sa November 1, 1348. Sa aton pagbalik pag-istoryahan tayo mga kaaksyon kung ano bala ang natabo sa nag-strike ang Spanish flu. Kati ginahambal nila Spanish flu kuno ang epicenter kuno dito sa Espanya. Kag sa ila kuno nagalin ang Spanish flu. Kamo bala nagapati sina? Wey, ako ikaw nagapati ya. During that time nga natabo ining Spanish flu, ara ang kalibutan sa World War I. Isa man ini sa mga rason kung nga nauntat ang World War I. Hagsuno sa mga istoryan sang una, duwa ang ginakahadlukan sa mga tawo sa tong World War I. Ang ila nga mga kontra nga nagatiro sa ila kag nagabomba sa ila, ikaduwa ang ila upod nga na-infect sa Spanish flu. Budlay-budlay ang girahay, no? Gatiro ka to sa atubangan kay may kontra ka mo, tapos ikaw naman niya, nag-prepara sa tupad mo kami sa Spanish flu. Sinong kontra mo dira? Dua or isa lang? Mga ka-aksyon, magabalik kita matapos ang pila ka mga commercials. Ikaw nang ginapamati ang amo
sandigan. Good morning mga ka-aksyon. Balik na kita sa itong programa nga Johnny Tago Rides Again with Aksyon Red Salgado. Kag sa mga nag-comment gali sa aton nga Facebook Live. Magatamyaw kita. Do not forget gali, kung kamudira may mga greetings, comment lang kamudire kay ina pagtamyaw naton. Okay. Hi sa kay Rosalina Arellano Espadero. Good morning. Also to Erwin. Good morning Aksyon Red. Angelito Reyes Yanong. Good morning. Joel Mahinay, Mario Benaflor. Good morning, Johnny Tango watching from New Zealand. Okay, hi sa kay Vanji Page John. Thank you. Sugar Spices Alba Honeybee. Good morning, man. Thank you so much sa pagpamati. Enheng Halandoni Agustino. Okay, good morning. Pa-shout out sa Agustino Canagan family sa Silay City. Happy birthday to me. Wow, grabe Happy birthday, Enheng. Happy birthday. How old are you now? So, ara siya sa may Kuwait. Thank you sa pag-view, Enheng Halandoni Agustino. Also, hi sa kay Yorb Quenyol. Good morning, Action Radio Bacolod. Happy Halloween sa tanan. Kamusta dira subong ang Balenciana ta? Yorb, okay lang? Trixie Ibuseo, gamonitor ko diri subong thank you gid ha. Beng Altares, good morning everyone, keep safe and God bless. Vanessa Mayo, good afternoon. Uy, hapon na ha. Okay, kay ara siya sa may Minnesota, USA. Good afternoon, happy All Saints Day and happy Halloween from Vanessa Mayo. Also, hi sa kay Romy Manansala. Romy Manansala, happy Halloween Red Salgado. Same to you. Rosalina Arellano Espadero, thank you sa pagpamati. Arvin Alejandrino Evangelista, si Arvin, thank you sa pagpamati. Happy All Saints Day. Hello sa tanan nga mataga Barangay Tabige, Ibi Magalona. Hi man sa kay Alex Montesa, maayong aga Action Red. Okay. Happy Sunday, say man sa imo, padayon sa kahanginan sa matugnaw nga kaagahon. Correct! Kung bugnaw ganing hangin, matsagan ko do'y panghatag ng 13th month, di pa man. Kung di pag ipanghatag, di cash advance naman. Di paglabot December nga, ubos na. Hi sa kay Alex Montesa. Good morning. And also to Heaven. Uy, number 1 tigid ini nga fan. Thank you so much sa pagpamati. Hi man sa kay Alex Fuentes. Maayong aga sa imo Action Red. Happy Sunday. Same sa imo Alex Fuentes. Yun. Okay. Estilier, Aprilin. Good morning Action Red. Pag-greet lang lihog family Estilier. Gamonitor gid kami diri sa Cavite. Thank you. Ariman sa kay R. Lowell Guadalupe Villarosa. From Barangay Takuling. Thank you. Melchorita Ferrer, good morning Action Red. Good morning from Isabela, Negros Occidental. Si Will magapamati sa aton And Jonah Garcia, good morning po. Watching from Tandang Sora, Quezon City. And also hi ba na kay Richard Segovia, nagapamati man sa aton. And of course sa kay Attorney Mark Steven Mayo. Isa sa consultant ni Congressman Greg Gasataya. Hi man sa kay Councilor Israel Salanga gamaga programa man later And also hi sa kay Ronnie, isa sa mga staff ni Councilor Cindy Rojas. Well, mga ka-action, magabalik kita ang matapos ang pila ka mga commercials diri lang sa Action Radio Bacolod. Thank you. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dugamonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God.
kuan sa nga mga ayo sa ginubakal cellphone kay ini ko pasensya na pili ang aton income kulang gid sa aton ginagawi man yat sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ako sa Action Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiyan mo na ginhalay ko sa katulod gid ako mag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo na si ma-intra. Ko try lang kay basi kaloyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiyan mo na guro sir. Madamo gid salamat sa inyo kaduan nga muna. Kay Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Marga Diyos magpadayon ang inyong programa kaya hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan ang iba nga kinanglan man kung magpadayon ang inyong promo basi sila naman ang malawagan sa Madasol. Nagpasalamat ko sa Action Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasanligan tingog sang probinsya kamatu. Oras, Action Radio, Philippine Standard Time, alas 5:29 na sang aga. Kag syempre, this time, makaupod naton si Action Brian Borden sa pinakauli nga balita diri sa syudad sang Bacolod. Kag bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Brian, good morning. Good morning, Action Red. Medyo magulogal o mga aga, no? Yes. Sa Bacolod. Siya sang Negros sa Occidental. Ang part na Negros Kwan sa pag-landfall ni Bagyo nga si Rolly, no? Yes, kagasuno man sa pag-asa, Action Brian, amo na siya kunong pinakakusog nga bagyo sa bunga tuig, no? Oo, murang hambal nila sa siding tuig, amo ko ng pinakakusog. Sabay pa nag-downgrade man ang persa niya, kaya naka-landfall naman siya. Dito sa Tatanduanes, pero tiyan mo na, kalaom kitang hindi lang gid siya manglas-las todo. Nakapreparar ang mga tao kay kabudlay, no? Kag syempre Action Brian, basi bala ma-misinterpret sa ato mga tagpalamati sa bunga aga. Ang ginhambal sa pag-asa, amo ni siya ang pinakakusog nga bagyo sa bilog nga tuig, hindi ka kusog pa rin sa Yolanda, no? It's not. Kusog lang gid siya sa bilog nga tuig. Amo naging panic sa mga tao kagapon eh. Okay, yang persa sini tagha 265. Iya sini nga hangin. Ang iya sini nga ulan niya tag 200 plus man. Di kusog Action Red, no? Yes. Pero ang iya sini nga paglakat ya tag 20 lang, 20 kph lang. Ining hinay ang dalagan niya pero baskog ang ulan, baskog ang hangin. So diri sa aton subong linong-linong amo na tama lang galing ka itom sa palibot naton. Yes. So kwan gron niya, makabalo ka pwede di siya lapit-lapit tadi kay nga sa antike gidi na haplitan niya pa mo. Di ma-antike sa bok man lang naton diri sa Negros Occidental. So ginalauman gani nga maulanon ang ining nga kagahon. Pero subong malinong-linong daw ay man gitulo talithi. Pero mo na ang palibot naton sa Gwa tuman gid ka itom sang panganod Action Red kag wala hangin, no? Gani. Tuman ka linong-linong. So mo na ang sitwasyon mga utod ta nga tiarga puyo sa mga delikado nga mga lugar kung baka kag landslide ati. Matamat na lang sila panila gida kung nag-umpisa na ding ulan kag hangin.
may guro nga guwa na lang sa danggang kanto sa mga evacuation center nga masigurado mga eskwelahan blaya no para POP action red. Galing ko kay galing ko kay Isabel Action Bray ba tungod bala sa ginatawag ta nga Sentimental Valley do di pa magalin no. Oo, bisan ginawa na nga panawag sa mga opisyal. Oo. Ang iba do di mag-idog. Ba siguro bala nagatapik pa to naman. Kaya may mga kasapatan bla. Kasi kambali lang way pagani nakata balik na di basiway na ning karbaw sa baboy di. Alam mo da. Dapat bagyong agit dito. Ginapanawagan bala guwa na kamo dira sa balay nyo kay makanto na kamo sa evacuation center masinggit ang iban nga hindi pa kami kakanto kami may nagaungot gakwan pa may ginaluto pa kami. Wala ba? So, dapat pamati gid sa mga opisyalis kasi opisyalis may diyan sila. Wala na dapat ang paghimuon. Pero yung block kay Action Red Salgado how? Abaw. Pero nakibot ko abo pag programa sa niligan na gabi mo do kakita ko sa Hollywood mo. Buhok mo. Hindi ko paiwod. Abi ko to Action Bray, si Brad Pitt ang programa kada gabi. Kasi naipit si Brad Pitt. Ay, di ka do si do nakita ko si Thor bala, si Chris Hemsworth. Kung gisa daw, guwan blow pagpatanan. Wala ko lang Mike Black, Action Red daw. Pag dito pa sa lugar, ikantuan mo, at may parinte, may salon to. Dipanya ko sa tito-tito. Hindi galing buhok mo lang. Pero doon na gaya na. Sige lang namin na, palugo, makapagawa mo resulta yun. For dami No, away lang. Sige lang, pasigyahan nilang isa, no. Ay, alam sa Red, balita, mali mo, no? Today, sa nagliligan, ito kung madumduman mo, may mga inablang, kaya pagpasapasa through messenger, bla. Kaya dapat kaos ka sa abone, kay dako ni bulig para hindi mag-igo si COVID-19. Dumduman mo ito mga itlog, itlog, kaya mapalaga ka abone, dapat antes magtapos ang alas 12 ng gabi, subong kaon itlog. Sobrang bla. May nagba patak sa Bray gani nga ato lang parte sa saging bala. Oo, lagi. Diyos mayo. Ang mga tao nagkinumpra sa tag-isa ka banira nga saging. Mga ahot. Ano po? Ahot, luya. Luya, ano pati pa kuya? Luya. Ano ka bulig-bulig ginaya kahit parebili ka katuloy mo na nga tutunlan. So, ang luya, ang taos ka makabulig si gani mo. Pero yung mag-usubong niya, lala pag in-action red. Doon pa may ideya ka ni, kuhan ini ng kulintas na naman niya, necklace action red, no? Kulintas? Amo na sa ang manunggal, hindi man? Lain, kuhan niya daw. Kuhan niya inang kulintas gidya. Do silver na itsura, sari kung ano sa damo na. Di ba, ligya na siya sobra 1,000 pesos. Wow. Ang ginambal, kaya pa makasuksok kasi ni, hindi ka maigo ni COVID-19. Basta amo na ang nag-alarm nga inabalang physical distancing? Hindi man na? Siguro daw okay pa na kay ma-alarm. Ito pa diyang palayo to jutay kay di ta bawal ta mag-utaray abi. Pero inang hambalon mo yung amuning kontra sa COVID-19 kay Nicholas Purifier kuno siya mo. Daw, makabulig kuno ini. Kaya pa sa DOH, wala pa na sang pagtuon para dira. Ang WHO, siya may pa na pagtuon sa dira. Hindi ka mo magbakal sina. Daw mo na bla. Red, no? Kaya pag kita mo ning gaaso, ang ginabakal sa mong gaalalaso na bla. Mga tanom? Hindi, inang para naapaso sa sulod sa balay. Oo, nakita ko na. Why hindi man ko na epektibo man suno sa DOH Action Red. Padamo na nagbinakal sina. Oo, baya ang epektibo lang gid against COVID-19 amo gid lang ang face mask, face shield, ang amo tang hambal mo physical distancing da. Yes, kag guro pag disinfect isa pa ina. Disinfection amo na.
alcohol kag ang husto nga pagpanghugas gamit ang mga habon action red. Yes. Amo na ang mahal sa DOH, hindi ka mo sa iyo bakal nga mahal sina. Muna ay pa so scientific study or medical experto nga nagambal sina. Kaya kung makakulintas ka, hindi ka na ano na yung mga tao na naglalait pa rin sa buhok, no? Dogin sudla na sang negosyo ni si COVID-19, no? Bahaw. Damo ginagmanggaranon sini. Ni man, no? Ang basa iban, basa hindi man pambor DOH, basi Waislap Chintos Kulintas ngayon na. Hindi ko yung naguro sini nga bahin doon, naging kumapati sa yung maapos niya. Awan ang gid ka totally kayo niya pati. Pero nagibing aras Kulintas, how? Daw mo na abla. Hindi mo, hindi ka ganito kapon sa mga mahagdanan, may mga aluminum na black and red. Ay, amo na, dugay ka tapik ng virus, tapos makulintas ka pa imors ng aluminum tsuraya. Ginalikaw to na ganin ko galingon na tapos si kulintas pagad balahaw mo na. Makadlaw ka na lang kisa bala. Makita mo gid ang negosyo gid ba ang lakat bala ano? So amo gagwa na gid ang kamaturan nga negosyo na gid. Kita mo mga abrit ang mga pirtahan nga may mga aluminum da nga ruyatan, doorknob. TL ginagamit mo. Inagros sa tama na ginakahadlok. Oo, mo makulintas kapag idya linggo daw. Anyway, amo aton pamalo man niya sila. Pero nagatipende ka po na sa mga utod naton kung mabakal sila kung hindi sila po na yung money. Kung sa pagka-practicality lang ginatawag, dapat pamatigid sa yaka DOH, no? Isang DOH paghamal gani panilagad taman kung gusto na ganila 100% kay base tama ka DOH sa pasibangdan man ng negosyo man ng iban mo. Gani. Vigilante lang ta manilag lagid sang sitwasyon action red. So ang palibot subong sa Bacolod to tawhay gid Domingo abi plus nga inang mga merkado naton bukas naman pero ang mga pinaka main area sa Bacolod like Lacson, mga Araneta, mag-adlaw sa Domingo. True tawhay action red wala may sa may kadagat aga pagid man subong. Pero amat-amat nagiman bukas ang mga negosyo sa Bacolod, no? Doon nagbalik-balik na sa normal, no? Sitwasyon. Subong adlaw ti sirado sa gihapon ng mga sementeryo no? Amo ning adlaw ito tinuguwa ni COVID-19 mo ti sirado lang ng sementeryo. Nakita mo na Action Bray sa Facebook bala kay hindi makalagaw ang mga himata sa mga nagtaliwa na ang mga nagtaliwa na lang kung mabisita sa ila himata. Kaya yun mo pinasukan nila tayo nga puti, no? Oo. Tapos may nagataya pang alcohol ang scanner. Sa Cebu to natabo mo. Trip. Hindi mo na imo sa mga istorya mo, no? Sok-sok nilang tao puti nga daw mga zombie daw mga no? Patay na pagkatapos siya thermal scanner scanner mo kay ang patay mapuli sa balay. Pag-abot sa balay guro aray mo nga tumbo guro sa ila ka parinte guro mo. Nagbangon ka kay wala mo kami to ginduaw kay sarado man sementeryo ti kami na lang Ay kasadiya man siniman. Kag may ato man to gani Action Bray nga isa man to ka vlogger no nagpanawagan sa sementeryo. Pahibalo nga hindi sila makaduaw because nga sarado ang sementeryo mo Diyos mio no. Ti guro ba siya katulog to tinabal-an kag naintindihan man siguro. Action Bray ara ka pa dira. Doon nadula sa Action Bray na. So, ara na nagabalik sa Action Bray. So, anyway mga ka-aksyon amo to medyo matawhay subong atong kapalibot kay manti mga tao subong ara sa ilang panimalay kag subong man ang tigluwa ginila pagkadto sa merkado siguro mabakal sila sang pilit no. Action Bray? Yes, Action Red. No, amo ning pirasahe gid subong Nobyembre for the first time. Hindi ka kapadulong sa patio sa amo gini nga adlaw. Pero ang mga luto-luto
padayon man nagyapon action rin, no? Mm. Puloyan. Pwede ka man tayo kaladhalan sa inyo mo. Kung gusto mo, hindi ka nakandila. About mga uma niya, kagapon pa lang niya, parte ng duduan ay baboy ito. Wow. Yung labi na gisubong nga aga, parte na ning lutuay, may bingka, may malinsyana, may puto, suban, sa ano-ano na lang, no? Kagamuning manami nga adlaw y action bright kung ikaw balagid bunag, iti tanang nga mga tao mo celebrate sa birthday mo mo. November 1. Tanan yun dyan, no? So, muna, pero sa mga bukid-bukid guro, open man ang action red ang kwan, ang mga patio. Abitak man lang sila guro, kaya man nagaling observe lang din sila sang distancing dra kag protocol. So nga uma-uma abi si COVID-19 do ay niya ginasapak to ni sa uma mo. Daw layo-layo na gid man pero hindi lang gid salig, no? Oh, galing kating iba niya gapati naman balaksyon bray. Ngati kung nagamama ka kuno 3 times a day, di ka kuno madutlan COVID. You know. Parisan. Why man na scientific study. Correct. Dapat kuno dakoon gid ang pag-ugom siyang buyo para hindi gid makapalapit si COVID kiti medyo baho kuno. Man, una panupla ng taon ta kung makapalapit. Sa buyo pa lang to na disinfect na. So, muna actually, no, ang aton sining palibot sining mga tinion matutawhay kamay pa nga padayo na ini kag way na sa mga pero may gabiyahe gyapon na so ang biyahe sa dalanon paghalong-halong gid ang mga utod naton action ulit. Kung ano naman mga balita so far there is Bacolod through Tawhay may tigpila ka mga crimes abi pero hindi nagid pareho sa nagliligal baka do halos hibi yang gabi yung ay binunanay, way tiruhay, way kastiguhanay, subong ka minimal katama. Ang man sa Negros Occidental. Action rin. Nyara gid man pero hindi gid amo na kadamo. Upod sa patrol, action na rin sila nga aga ni Section Brian Bode nag-report una sa balita ng section sa Bacolod. Action. Radio. Thank you so much, Action Brian Borden sa pinakauli nga balita diri sa Bacolod kag bilog nga probinsya sang Negros Occidental. So sa liwata, matawhay ang aton nga palibot, ano? Kayti, ang mga tao subong hindi makakadto sa sementeryo. Bauti, kung makakadto sila siguro nagadagsa ng mga tao, no? Gabi pa lang siguro nag-concert na guro sa kada sementeryo, no? Nagabanda-banda. Banda dito, banda roon, COVID-19 dito, COVID-19 doon. Kung wala na saradong sementeryo. But let's not forget mga ka-aksyon nga pagkatapos ini observe tagid pirmiya ang physical distancing, pagsuksok sang face mask, face shield. Amo tawag naton nga new normal ano. Kung gusto ta nga hindi magbalik liwat ang COVID-19, kag hindi magaantos ang aton ekonomiya, kag mismo hindi magaantos ang aton ginaubrahan nga kompanya nan. Amo na masakit yung kaisa mga ka-aksyon ano. Because butan totoo nakabalik na kita obra but there are some companies nga naga-duty sa gihapon 3 ka beses sa isa ka adlaw because ang krisis bala nga tituod nagbukas sila pero hindi amo na kadamo nga mga customer ang nagakadto sa ilang establishment kada adlaw. Unlike before, sang wala pa nag-strike si COVID-19 sa Pilipinas, di kada adlaw damo si mga customer nga kadto sa kada establishments no, or kumpanya para magbakal. Amo na bala? Pero subong ya, new normal, naigo gid kita ya, naigo gid ang ekonomiya. May ara gid na storya ko sa isa ka mall nga naga-duty sila ya Lunes, Miyerkules kag Biyernes. Ti hambal nila. Way kami may mahimo sir kay ti sigano nga mag-resign kami diri mangita kami kita nga kompanya gaantos man, di ba? So amo nang masubok but ipagapangumuyuon ta mga kaaksyon nga kabay tani matapos ring tanan kag tanan nga mga kompanya sa Bacolod ug bilog nga Pilipinas maka-recover na sa krisis. Kag kabay man tani ano, i-extend lang tani balaliwat ang pagbayad si Nico no. Kating iba na mo na ginapangamuyo nila.
tani ma-extend ang siniko, no? Tani ma-extend ba ng basiwa, kag tani, pati ang mga internet na mo ma-extend man. Sana all. Well, mga ka-aksyon, balik kita dito sa aton ginistoryahan kagina atong party sa Spanish flu, ano? So, sa maka-remember sa Spanish flu, ini siya ang nagsugod 1918. Amo ni siya ang ulihi nga tuig sang World War I. Mabugnaw ining World War I, mga ka-aksyon eh. So, ari ha, ang Breivik mission, isa ini siya kagamay nga lugar nga malapit sa dagat sa Alaska. Kung sa diin sa tong tuig 1918, ini siya ang ginaistaran sang 80 ka mga tawo nga mga tigulang dito sa may Alaska, ha. Amo ni siya ang Breivik mission. Pero pag-strike sang Spanish flu, mga ka-aksyon, sa 80 ka tawo nga nag-istar dito, 78 ang nagkalamatay. Duwa lang gid ang nabuhi. Pero nagaantos gyapon, na. But then sila ang nakasurvive. Amo ni ang masiling naton nga daw hambal nila una kuno nga pag-strike sang Spanish flu. Ti iyang Alaska, di ba, parte ini sang Estados Unidos. Ang Espanya ya ato sa Europa. Kumbaga panatabo sang una, mga ka-aksyon, tudlo anay ni kung sino gid bala ang ginunahan sang Spanish flu. Kag sa tiyempo sang World War I, ang Espanya ang kumbaga pa isa sa mga nasyon nga wala nagpartisipar sa digmaan. Kag ang rason pagid, mga ka-aksyon, isa sa mga kumbaga pa behind the scene of this Spanish flu, wala gindeklarar sang United Kingdom, sang Germany, Pransya ang tuod-tuod nga numero sang mga nagkalamatay sa Spanish flu sa ilang lugar. Ti kumbaga pang Espanya, ti way ka man nag-intraya sa World War I sa digmaan, ti amo ni dapat ang imong numero do, amo na bala, no? Pero iba ni nga mga nasyon sa Europa gintago nila kay para hindi magdubo ang ilang moral na. Ti mga tao sa una nagapati nga ang epicenter or ang ginhalinan sang flu nga ini dito sa Espanya. Kay sila ang may pinakadamo-damo nga number of deaths kag number of infected people, ano, or mga na-infect dira ka mga tawo sa Spain. Pero sa likod sinagali may ara pag sa mga damo. Dito kasadya man, ano. Well, mga ka-aksyon, titungod man sa panahon sang una, wala pa maimbento ang mga antiviral drugs. Kag wala pa ini ang intensive care unit or ang mga ventilators bala, wala pa na isang una. Kag wala pa gid sa mga bulong, ano, biskan patuod nga wala nahibalan sa mga doktor nga nagalapta na inigali ang Spanish flu, wala man sa gihapon sa nga inughatag sa pasyente para ini siya ang makarecover. Isa pa gid sa mga rason sa una, mga ka-aksyon, kun nga adasig ang paglapta sang Spanish flu sang una, di ba, bugnaw ang panahon. Ti kun ikaw naging positibo sa Spanish flu, ginlubong lang nila ang lawas sa idalom sang duta. Kaya tungod mabugnaw ang panahon, na-preserve ang lawas ng tao, na-preserve man ang virus. Amo na, mga ka-aksyon, ang isa sa mga natabo sang una. Kag siyempre, ari pagid tungod wala sang ginatawag naton nga bulong or vaccine para mabatuan ang Spanish flu, ang ginapromote sa mga tao sang una para makabato sa Spanish flu, subong ya, di bala pagsugod to sa COVID-19 direya sa kalibutan, ang ginhambal nila kuno saging. No? Saging. Kag suno pagina kay Action Brian Mordenya, itlog pagid, di ba? Ariya, bakadlaw ka man sa una, mga ka-aksyon, kay ti pag-strike sa Spanish flu, hambal nila ang Lifebuoy kuno nga habon, isa ina sa makabato sa Spanish flu. Nang dugay-dugay na nigaling nga sabon, no? Ang Oxo, aspirin, opium, iodine, ammonia, cinnamon, kokwa, bulong pang Spanish flu sa una, ho. Mainom ka lang kokwa, goods ka na. Pero galing kiti, wala na sa madalom nga pagtuon,
ang disinfectant which is applicable man sa COVID-19. Ari nagali ano? Nagapang disinfect na sila muna. Kag syempre, ari pagid makibot ka mo ha. Suno sa pagtuon sang una kag gina-promote nila para mabatuan ang Spanish flu, amo ang sigarilyo na grabe. Amo na balila. Panigarilyo ka mo. Ay makabato ka mo sa Spanish flu. Inaasuno sa mga eksperto sang una sang wala pa nila madiscover ang vaccine para mabatuan ini ang Spanish flu. Eh di wow. Te kung wala ka ga panigarilyo, dapat tuon ka panigarilyo. Kaya siyempre mga kaksyon makibot ka mo ha nga nagasuk-suk kita sang face mask tapos ga-observe kita sang physical distancing. I will show you the picture nga sadtong 1918 dito sa California kag bilog nga mga estado sa Amerika nag-implement na sila sang pagsuk-suk sang face mask sadtong pag-strike sang Spanish flu. So ari pakita ko sa inyo ha, way ko nagabinotig nan. Ina black and white pa na siya nga picture. Nakabutang dira, wear a mask or go to jail. Nan, amo na sila nga mga tao ha. Ini nga picture ang kumbaga paginkuha dito sa California. Ang hindi magsuksok sadtong 1918 sang face mask. Posible nga magabulta $5 hasta $100 US. Kag hindi lang ina ha. Kung ikaw gid perti katig a ulo nga tao dito sa California, presohon ka sa sulod sang 10 ka adlaw nan. Ikaw lang isa dira sa prisuan. Pero galing kito may kulang no. Prisuhon ka sa 10 ka adlaw. Ang tawag na nila ay guess isolation ano. Pero galing ka boss. Di bala sa pagtuon subong sa COVID-19, mapatay ang virus within 14 days no. Pero galing kito ini 10 days nga pagpriso. Hindi ka kagwa-gwa dira, pakanon ka man tuod ano. Pero wala mang problema. Mula na galing may record ka sa uli kung makagwa ka kag mapangita ka dira sang ubranan. Sa mo na mga kaksyon, ang natabo sang una dito sa may California, pungsod, Amerika. Alright, so again mga kaksyon, kamusta gihapon nakatutok sa itong programa nga Johnny Tango Rides Again with Action Red Salgado. Kagyari na ang aton mga jokes subong aga. Desmond has a sparrow in the marketplace. Molly is a singer in a band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this as she takes him by the hand. Oh, bloody, oh, bloody, life goes on. Brah, la, la, the life goes on. Isa ka adlaw nagkadto si Johnny Tango sa birthday sang iya nga amigo. Kag nakibot ini siya sa iya mga upod. Nakibot no? Nya! Buys a 20 carat. Oh, Rugo, birthday mo dapat ya nagapangalipay ka kag isa pa kadamo sa mga pagkaon yo. Tapos daw ako lang di isa ang nagabalik-balik sa lechon baboy yo. Namit sa lechon baboy niyo. Sige lang pala, Johnny. Padayo na lang balakaon. Bala, hindi ka magproblema. Si mama mo ho, kaluya man. Tapos ang utod mo naman ho, wala gana. Ano ni man? Wala sila manamitan sa pagkaon. Kanamit siniho, catering panadaan. Pasensya ka kay Johnny. Kay tanan kami diri sa balay, abi, bis ka namit ang pagkaon. Hindi kami tanan panabor. Kaya kabalo ka, Johnny. Ika-apat na ni nga adlaw nga, hindi man kami bala makapanimaho. Ano? Apat na kamuka adlaw yung nga hindi makapanabor kag makapanimaho? Oo, Johnny. Hindi man kami maayo, bi. Amo na. Mahay, si Tomas na ina sa COVID-19. Thank you so much, Ronnie! Of Barangay Granada, ha? Sa iyang joke na rin ipadala, no?
Amro delikado kung kis ano, panabor kag pangamoy bala madula, ati alams na. Isa ka adlaw, nagbartiranay. Amo ning uso subok ano, bartiranay tanom. Isa ka adlaw, nagbartiranay. Nagbartiranay ang duwa ka mag-amiguhay, Lolo Labron kag si Johnny. Oh, nano nag-imo Johnny yaman? Mabarter ka sa ako tapos ang dala mo ya adobo nga manok. Kabalo ka naging nga ibarter ko sa imo adobo man nga manok ay nano ka man imo yaman? Pinasahi niya nga manok no ya, kag namit niya nga adobo. Ki ano nga manok imo haw? Kaya ang ako niya 45 days. Ati hindi kita ya parihas lo eh. Kay ang ako niya 47 days na nga manok. Diyos ko Johnny, lain tuod. Ti ang ginagamit mo nga asin ano na rock salt na. Ati hindi kita parihas lo eh. Lain sa manok, kay ti isa pagid ang gingamit ko yang nga asin niya loya, iodized salt. Mahay, pinasaigid tuod Johnny nga adobo. Mahay. Thank you so much, Michelle of Barangay Villamonte. Sa bagay, ano, adobo man tuod pro lain man. Kati ang adobo to yan ni Lolo, 45 days. Kay Johnny, 47 days. Tapos, ang kay Lolo naman niya, gingamit ya, rock salt, no? Tapos ya, ang iya to, iodized salt. Sa bagay. Ay, pahabol talagang nga ginatambiyaw natin si Richard Advincula. Uy, nagapamati sa mga aga sa itong programa. Thank you so much, pare Richard Advincula. Erlinda Salgado, nagapamati man. Madamo ka salamat sa pagpamati. Dira, I guess, sa may Barangay Singkang Airport. Magsungay area, no? Good morning sa kay Edgar Tanaya, watching from Candoni. Good morning, Action Radio from Kuwait, Cory Vidaha, Medalyn Jordan, kag Alex Montesa. Rema Curaza, Pasigado, good morning. Doon naglain at tingog, doon nag-indagarutay. No? Sa liwat, natabiyo natin, ato ni Mark Steven Bayo, and of course, Richard Segovia, and, gipamati man sa ato na, ginatabiyo natin, Sir Nelson Sidilio. Mga ka-aksyon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.